Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ito, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa unang adlaw sang Sabado, yari kita sa ikatatlong adlaw sa bulan sang Setyembre toig 2022 mga kaaksyon namon sa kanginan. Kamusta kamo? Sa sining adlaw mga kaaksyon, kabayontang okslang kita sining mga inoras, way lang kita sang problema. Ti kung may problema, tandaan tagin may solusyon ina mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon nga adlaw sang Sabado, dalontang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta yang aton sining mga kaaksyon sa sining adlaw sang Sabado dira sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag sa bugos nga oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB kag sa mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clanin Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag waragwag sa sining udto mga kaaksyon. Kamusta? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na kuang inyo sining kaaksyon sa kaanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay dalontang balita ni aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa Negros Occidental PDC mag-convene sa Setyembre 9 Guimaras Negros Bridge Project Pagatalakayon.
Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art ihupon groundbreaking sang Bacolod General Hospital pati gayunon sa Setyembre 9. Kag sa BCPO nga balita karon dugay-dugay igadulong ni Aksyon Eric Magbanwa ini may kangtanan sa pila ka mga lugar kag pila ka mga informasyon nga pagadalon karon dugay-dugay ni Aksyon Eric Magbanwa. Karon lang dugay-dugay ang balita sa BCPO. Sa balita sa Nukpo, sa kay Aksyon Alvin Graba, Kawayan PNP may person of interest na sa pagpatay kay barangay tanod ni sa Jimmy Calibhobla sang barangay Poblasyon Banwa sang Kawayan. Huwag man tuno makilala daw mga NPA man yadto kunong nagpatay sa sining isa ka barangay tanod o kon peacemaker sang barangay Calibho. Dira sa barangay sa sitio or sa barangay Poblasyon, no? Dining Poblasyon sa proper lang ni isang Kawayan. Aton hibaloon karon kay Aksyon Alvin Graba ining balita kag Provincial Investigation and Detection Management Unit sang Nopo. Ginmanduan ni Colonel Leo Pamitan buligan ang Kawayan PNP sa pagsolve sa pagpatay kay Jimmy Calibho. Kag sa balita sa patrol karon dugay-dugay gabalita ni Aksyon Alvin Graba pirmahanay sang MOU kon Memorandum of Understanding sang Department of Human Settlements and Urban Development o kon DHECUD amo ni sang sadto anay Ichilio R. Bibla kag alkalde sang syudad sang Bacolod ginpatigayon subong aga sang sa New Government Center. Kalakip man mga kaaksyon sa balita kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang syudad sang Cadiz, no? Kag balita kay Aksyon Nelson Patinio sa area naman sang Calatrava nagalala kuno nga sitwasyon, no? Sa sunod-sunod nga pagpamatay sang komunista or komunista ginakabalakan kuno sang tropa sang militar kag LGU sa Banwa sang Calatrava. Kag sa balita naman kay Aksyon Vidya posible isa patay duha pilason matapos na aksidente ang ginasakyan nga motorsiklo sa syudad sang La Carlota. Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon pagpanagtag sang ayuda sa mga estudyante sa Batanes ginkansela sang DSWD. Kag Comelec spokesperson Jimenez nagretero na. Kag Senator Manny Villarho or Cynthia Villar may resign challenge sa Department of Agriculture officials. Kag Senador Ruben Padilla hindi pabor nga ipaisol ang barangay kag iske elections. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines karon lang dugay-dugay. Mahina ang kalaban mga kaaksyon total sa baduman sining adlaw. Aton dalon karon dugay-dugay ang mga balita. Plus man ilihog ta i-share kag i-like sa aton sining Facebook page. I-like kag i-share ang aton sining Facebook page. Pagtapos nyo like kag share, mensahe kamo gilayon dira sa aton sining wall, no? Para mabasahan ta insigida. Ini karon dugay-dugay. Sige, mga kaaksyon namon sa kanginana. Like lang kag share. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid ang mga kaaksyon na sanbayan ay manumbalik kita pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita.
Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang nagpamati kay Sara Reyes, no? May lang pagpamati Sara Reyes kay Rochelle Folencio Susana, Gian Reciso, Flores Mariuga, may lang pag-monitor kay Romeo Pastrana Sr., Jose Gerson Lapinigonio, Dino Alik, kay Nizel, no? May lang pagpamati Nizel, and Fernando Esparas, Cory Bidaha, Christian Santillan, Selena Recibido, no? Rochelle Evangelista naman, and Nini Jane Cabato, and Arjo Bindero Bini Kilato, no? May lang pagpamati Arjo, and sakay Sandra Bantod Artikulo, no? May lang pagpamati Sandra, and Michael Angelo Bitoy Robete, no? May lang pagpamati Michael Angelo Bitoy Robete, and Gayuma Kulam Pamparosa, no? Grabe nga ngalan ba? Gayuma Kulam Pamparosa. Jinky Sayo Dorimon, salamat gid, no? Thank you gid. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, may lang pagpamati Cory Bidaha, Christian Santillan, Fernando Esparas, and Selena Recibido naman. And Jinky Sayo Dorimon, thank you so much gid. Elvira Hilogo, salamat gid. And dali lang ha, kay mangita tadiyo kay Beth Brutal Pilayo, no? Kay Beth Brutal Pilayo, good noon Action Rex sa tani sir tagaan ninyo ko kupon hi adlaw-adlaw ga pamati gid sa inyo halin lasing ko to sa bilabagan ko sir. Kadto lang di madama. Ano muna karong kay way kadi ka kadto ti siyempre sino man ang hatagan taman. Kadto lang di kadto lang sa guard, no? Lupo sir, pa-shout out lang po kay Arjo Bendero Binikilato, no? Anjo Bendero Kinilato. Thank you so much, gid. Geraldine Haudines, wala nga pagpamati Geraldine Haudines, no? And dara sa puro kabagwason man silingan bla si John Dicina. Salamat kay John. Thank you gid. John Dicina sa kabugwason. Manjo Arniho present naman salamat gid, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby na yung iban siningaway ta mabasahan pa karunantan lang ini mga kaaksyon. Daligid lang, standby. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya ako mangulang. Eh, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Pwede surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11.54 na nga tunuras, 11.54 na mga kaaksyon. Sige, sa way pa makaigma, pag-igba na sang palanyagahon, no? Ay, puwerte, 113 digyas na lang nabilin kag Christmas Day na. Kada siglang, no? Kag 120 days before pa man mag-year 2023, mga kakson. Ay, puwerte, sige, dugay-dugay pa man to, prosige na pamutos ang iban para sa Disembrihan. Ay, puwerte, kay Nunoy Concordio Manggubat, pwerte. Salamat gid noy sa kay Nonoy Manggubat, no? Si Concordio na sa mo. Ay pwerte. Sige, congratulations gali, by the way, sa aton sini nga mga winners nga ginlawag kaina, mga kaaksyon, alas 7 kay na kay Aksyon Fred kag Aksyon Boy Duran. Congratulations kay Christina Pilinggon, taga Purok Mahigugmaon, Barangay Tangob, Bacolod City. Ikaw ang aton sini nga winner, no? Dagon-dagon na diri para magpatiyog sa aton sini nga rolita until 5 o'clock lang sini nga hapon, no? Lapit man lang Tangob. Kagang isa, lapit-lapit man si Honey Lee, no? Taga Barangay 18, Lot 13, Villa Angela, Barangay Villamonte, Bacolod City, no? Congratulations sa inyo sining duha. Kung may time kamo, kag makadagon-dago na kamo diri sa Aksyon Radio, kay mapatiyog ta sa aton sining rolita, no? Si Christina Pilinggon from Purok Mahigugmaon, Barangay Tangob, kag Hanili, sang Block 18, Lot 13, Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Bacolod City, no? Congratulations sa inyo nga mga kaaksyon namon sa kahanginan. Kay paring Alan Navales gali may lang pag pamati sa sining udto. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, sa ato sining mga kaaksyon, Ario, life extension coffee mix sanay kita, no? Ang life extension
balita una sa tamang serbisyo. Atuan tanang balita ni Akson Alvin Graba, mapapatrol kita nay, no? Kay may pirmahan ay subong aga sang Memorandum of Understanding or MOU sang Department of Human Settlements and Urban Development or DHSUD o kung sadtuan ay kuan ini ng nano gani ni kag alkaldesang syudad sang Bacolod ginpatigayon subong nga aga ang DHUD HLURB ni sadto mo subong Department of Human Settlements and Urban Development, no? Katuan tabing balita ni Akson Alvin Graba sa patrol. Kagiban pang mga balita masalyada sa atong sining patrol, we have Akson Alvin Graba. Akson Alvin. Akson Rex ginabiyabi ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang pagkabot kay na ni Department of Human Settlement and Urban Development nga si Secretary Jose Rizalino Acuzar matapos nga nagkarik diri sa siyudad sa Bacolod. Akson Rex para naman sa Regional Director ni isang DHUD. Siya ang sekretary oo, siya mismo ang sekretary Akson Rex sa diin arigin siya kagina Akson Rex para sa sining pirmahanay sa Memorandum of Understanding between sa siyudad sa Bacolod for pabahay para naman sa Pilipino. Akson Rex muna gurong ano ganina nga proyekto sang syudad. Yes, amo ni sakto na Akson Rex, amo ni ang urban na subong syudad mo. Oo, amo ni ang human settlement man sang syudad Akson Rex nga preparar man para diri sa syudad sa Bacolod. In fact, abugid na iya matabo kagian na sa mensahe man ni Secretary Acuzar sa diin ara man ang presensya sang alkalde man Akson Rex sang syudad sang Silay ginrepresentahan man sang legal council man sang syudad sa Victorias. I believe kaya mo ni ang duha o kung tatlong nagpirmahan ay diri Akson Rex sa sining Memorandum of Understanding, although ang venue diri man sa labi sang Bacolod City New Government Center. Dapat pagid ang istoryahan dira mga problema sa mga subdivisions diri. Gani man amo na Akson Rex. Damo sang problema mga opisyal daw pinagusto lang koleksyon kag pinagusto lang gasto. Pakot abugid na kag himuon niya nga kada sulod mo sa gate kinapakita gid sang himo nga anong tawag niya sticker. Sticker. Oo, kag manukot kung membership ya dapat member ka dapat kaya dapat gid tadlungon na sang DHSU din kaya mo ni sila singuna ang sa ano ganin sa HLURB. Oo, HLURB. Okay, before HLURB subong DHSU din na. Nadumdum mo man sa una sa tiyempo ni Anhing President Marcos. Di may ara sa una MO, Ministry of Human Settlement. Ti Akson Rex kay isa diri sunod diri sa kagabasi sa payag ni Acuzar padayon ini no ni Presidente Bongbong Marcos ang proyekto sang iya sining amay nga sa diin may ara man Akson Rex nga ini Ministry of Human Settlement nga wala na dayon pero subong sini na dayon kagin padayon man Akson Rex no sa diin 6 million ka mga puluyan ang sa bugos nga Pilipinas ang Yuhom ang sa Bacolod come again Yuhom Village may Yuhom Village ni ginpresentar na kagina Akson Rex kay may mga Yuhom Village may ara iya nga barangay 8 tatlo ka lugar mo tatlo ka lugar oo ang barangay 8 barangay Banago kag sa Vista Alegre. So, amo ni ang makabig mga Yuhom Village, 5-story building, ginabulubanta Akson Rex, tamo man, mga 10,000 houses, or rather, mga pamilya. Correct, sakto na Akson Rex. Amo ni ang isa sa mga handom, kag ginatingwaan nila nga matapos sa sining tubtob na sa madasong nga tuig para man masailuhan Akson Rex sa mga kauturan ta nga mga less fortunate especially nagatiner sa mga squatters area. Why ni bayad?
may bayad. Paano na sila kabayan? May mga proseso siguro kay kagina presentation line abi. Amuni ang mga target nga matapos nila within the year. Amuni ang dapat makasaylo na at ang initial information Parang sa mga squatters, no? Mga squatters nga mga residente, ta? Yes sir, sakto na action na Rex, no? Squatters, class D or class C, anong pagbayad nila? Matagpila ning isa ni ka kwarto man? Ang pati ko kagiina to, ambot ko na matuwod. Maro daw medyo dako man mga between 4 to 5. Ay, gali? 1,000 per month. Sang ultimo nga tao man? Gani man kung gaubra kaya nga hindi ba lang ginasiling ka ba lang ha? Sika driver na, paano mo ni mabayran man? In at the same time mo, kung remedyo general ka, paano mo ni bayran? General ka na, no? Paano mo ni mabayran yaman? Gani. Pero may mga lang na kung wala bayad, ti pestaron tada sila tanan eh, pero I don't know kung wala ni bayad. Kay ang ibang reaction Rex, kaging kaanggin nila, kaging palanggiran balas dito man sa Tondo. Ito mga pabahay, dito sa Tondo Action Rex, yung dalag ko ang mga puluyan man nga ginatiniran sang una sa mga squatters area sa Tondo nga medyo mayad na lantawon, kagaiban pa. Pero Luzon, Visayas, and Mindanao Action Rex sabi, nga present ining proyekto, may mga proseso man nga pag ginahimo diri action na Rex, of course, ang makadesisyon sa gihapon ang local government unit or sino ang mga beneficiaryo sang sining pabahay action Rex. Kaya ang tuyo lang diri maka-provide din no sa puluyan sa mga less fortunate o sa mga Gani padikit sa luwag? Ay, mamaya pare. Ina kung may balay ka na tapos makuha ka ba to reserba sa pabahay na? Kag mahambal rin siya. Ada mo galito pareho. Diba sa pwede ito? Pila ka kwarto ni gani? Pila ni ka puluyan eh? Malabot, mga 10,000 ka mga puluyan. Dako na tani kung insakto gidman nga pamaagin eh. Pero insakto ni nga pamaagi. Pero ang questionable, kung may bayad ni, din makadto, din makuha sang bayad. Isa pa na action na Rex, kag paano ang modo payment? Ang modo payment na, kung pila na, kung 20 years after na, kung 40 years or 50 years, no? Isa pa na. Kung nanugid ang padugi sina sa pagbayranay. Yes, sakto na action na Rex kay ang isa diriya kay I believe mahimo pa ni action na Rex ang syudad sa Bacolod kung ano ang mga proseso pagid, especially kung paano man makaangkon sa libre nga pabahay ni mga less fortunate naton yung mga kauturan nga tinira sa mga squatters area. Mayon tadi kung libre. Huwag mo naging pamangkot si Mayor Albida kaya o ara man sa kayna? Sige-sige pa to. Sige-sige pa to? Ngagaw ta. Siling ko mabutay na. Damo patada. Late na daan na. Malis sa pasado na gabot. Last just anong ilagin tala na? Mulang man to, 8:32 istorya. Initial info doon na delayed ang flight mo. Ang taga DHUD, base na traffic sa Baybay-Bla? Ang basin traffic to Brasayre kay Pero Manila, Mansalin, di ba? Doon siyang galing doon sa Manila. At saka taga DHUD, di man nga nag-abot from Iloilo, guro posible action Rex, but may ara man na action na Rex, no? Base may nagabot man, but kaya among pinaka-main person nga ginakunat kagina, ang pag-abot mismo ni Akusar action na Rex. Ari ang pahayag, actually lipot ng gidangya sining ginapahayag action na Rex sa sining Memorandum of Understanding. Ari ang pahayag ni Secretary Jose Rizalino Akusar. At nadidinig ko na po yung kanyang father na si Johnny Benitez para ayusin na yung human settlement na programa po ni Presidente Marcos at that time. Lumipas na panahon, nawala na po yung kanyang ama at nakakatuwa po at binuhay niya itong human settlement. Piliin niyo po yung pagkakataon na binigay ng Diyos na naiwan ng tatay niya. Sa kanya binigay para ituloy ang naiiwan na programa ng kanyang ama.
Wala pong masyadong nakakalam ng kwento ito. Kaya sabi ko nga kay Mayor, utang na loob sa inyo na lahat ng tao ngayon kung sakali kung magkabayan lahat ng mga Pilipino. Kasi po kayo po ang nagbuo at gumawa ng batas na para magkaroon ng human settlement and urban development. Kung wala pong batas, wala po tayong gagamiting pabahay. Mapaka-importante pong batas na ginawa po ni Mayor Albi. Si Presidente Marcos po, inatasan din po niya ako at napili din niya po ako na maging Secretary ng Housing. Saka gagawa din po ni Mayor Albi. Mga kasama, sa utos po ng mahal na Pangulo natin, Presidente Marcos, ako ay sinabihan niya, tapusin mo, Jerry, at tapusin natin yung problema ng backlog ng 6 million houses. Yung pong backlog na yan ay makasatapuran, magiging makataparan. Pag tinulungan po ako ni Albi Benitez. So nareksang kabayan lamang yasang pahayag diri ni Secretary Acusar. Ano may na-identify ng Bacolod sining nga mga human settlements ne? Yes, actually, na-identify ni tatlo palang kalugar, Action Rex. Dili area na? Barangay 8, ang Barangay Banago, kag Vista Alegre. Okay. So lantaw ta, kasundon ta. Barangay 8, di na nila ibutang da? Gani man, sili ko gani, di butang nila sa Barangay 8 man, ano niya, yung itong tupal siyang tako. Ito, nga bakante ito. Wala mo na bakante da, alang mo ng mga balay pang gubo na dagag patindugan na. Isa pa na da, kita mo itong may kilid sa likag sa likod sa Bureau of Fire, pa naman ito siguro ang basic for ito. Oo, kita mo da, wala naman isang iban. Sa Barangay Banago, may ara man Action Rex, no? Ating Barangay Banago, may na-identify na sila. Sa Sibukaw. Ang Vista Alegre daw, may ara man structural na da, gani mo. Sir, sakto na. Pang evacuate bla? Yes, Action Rex, muna ang daw sa araw ng buwan mong. Oo, dara sa area. So, at least sundot ta Action Rex kung bala saan ni suguran o basig yun suguran na at pinagid tanan all in all ang mga beneficiaryo kag ang ila sini nga mga requirements. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang live extension Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod or sa aton sining patrol, no? Aksyon art tayo hopon standbayan ay sa balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Live extension super fiber anay kita, no? May connection
Sa tamang serbisyo. Nga pagpamati sa Olpinda family sa Baikan Turay si Palay kag sa Iloilo City. Alin kay Madam Virgie San Antonio Olpenda ang pagpanamyaw. Sige, kaduan tanang balita ni Action Art Tayhupon, Mapabacolod City Government Center anay kita, no? Ini may kang tanan sa palayag ni Congrega sa Tayablaho nga may groundbreaking na nga paghimuon sa Bacolod General Hospital September 9 ang ining natalana nga paghimuon ang groundbreaking sa Bacolod City General Hospital din namtang man mga 120 bed capacity kuno ining hospital and 450 million including ang 2 million from the Senate President Juan Miguel Sobere nga nagpabutyag nga magakadtuman gani sa sining event mga kaakson. Ambot kun san one ti si Gasataya kag si Sobere na baluan nga sila ning utor mo sang House and the Senate bill nga ginpermahan ni former President Rodrigo Duterte antes pa man magtapos ang iya sining nga termino. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kaundan sang balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sining balita, Action Art. Yes, Merry Christmas, Action Rex. Merry Christmas, bagat temprano pa ba? Katimprano pa. Di may lapit na unahan na kayo ba sa ikaroon po ako pa manabunan sila. Pero si Timbre niya, bela na siya ang patigayon ng groundbreaking ceremony. Ang lugar pala na sa may Kwan, sa may area sa Vista Alegre, nga kung malumduman mo donate sa pamilya Hinsoli, dira na dapat tindugan, no, sa Hacienda Rex Plamo, hindi sa Lulupi, sa Lulupi na sa Hinsoli. Now, malumduman Action Rex nga actually duha na inaka-phase mo ang ining project. Sa main building structure, mga 250 million na siya ang budget, while the other buildings sila, mga 200 million. All in all, mga 450 million ini sila talang nga proyekto. Di may confirmation na nagparayag na sa confirmation na mag-abot diri ang Senate President T. Primo mo. Sini galing nga simana na kayong 9 o Biyernes ning adlaw. Oo, next week na. Di, amo na siya pati kayo nun. Pero may building, may mga kuwan pala, no? May mga requirements pa. Before pa mag-start ang bidding kag sungman, ang pagpatukod sila. Pero ang other building, pwede na na masugdan kahit ditapos na ang pinagkamaproseso. Na malumduman nga isa inis ang malaging hikot ni Congressman Greg Gasataya under sa iya sining incumbency, no, bilang congressman sa Lone District of Bacolod. Ang malumduman mo ting complex na sa ingalan na iya mo para sa pamilya Hinsoli bilang man pagpasalamat ng pagkilala sa ila sini na pag-donate sa lugar. So, expector na to after sila di masukan na ginayon ang pagpatigayon sa nga proyekto na gina-expect mo na magkahatag sa dugang na serbisyo kung medical na aspeto ang paghahambalan. Di magluwas sa sininga mga proyekto, damo pa man actually na update man dari ang congressman parte sa ilang proyektos dalan ba? Ang economic highway, pati mas una, na ginatagan niya sa government, ining parte dira sa Tucuron, nga Bacolod General Hospital. Kabalo kita son Rex nga sa itong tempo na may ara sa problema sa pandemya. Ang hospital ni kinanglanon, kininisisari, gibla. Nga mo man sa karon nga gusto ulagid ni Congressman Greg nga masugdan na. Yan nga parayag sa Congressman sa siyudad sa nga Bacolod. Nag-confirm na si Sasagot Mitsubishi that will be arriving. So, sobrang busy
saan ka na mag-site? Well, bali sa cafes ang ara sa DPWH, they can start anytime. Kung award naman ang other buildings outside of the hospital, DPWH, from other part naman sa hospital, gina-finalize pa sa VH ang mga floor plan. And then after that, siguro, makontak naman sila meeting for the new building sa hospital. Ang other building is a 200 million. Nasuti ko na siya. And then ang 250 million naman yung main hospital. Ang wala action next na confirmation na kag-parayag ni Congressman Greg Casataya. So within a year, kung sa Tilipos-Puson na quarter, sinong 2022, may ara na sa masugdan na pagka-proportioning project because expectedly matapos sila siya possibly by 2024. Na kompleto na gid. Lain pala yung action next kay kabalo ka kung mapatok. 2024? Oo, kay hindi na madali-dali siya kung lang. Gali. Okay, Tayo may matapos ang term niya? Hindi kita kung ma-redistricting, dati sila redistricting, pwede mo na siya May lang ko na papili mo. ako sa pwesto na. Kaisling niya, ako na eh. Pero kung after nagag ma-redistricting niya, pwede ka na siya Kung papili mo. sabagay. Amo na na ito yung kontrolo niyo sa South na. Yan eh. Masino niya siya Karl Marx o Mexa. Ako niya na ya. Amo lang malantayan na to because ang makulod kabalukitan na kung medical care services ang pagambalan tidamo sa or majority sa mga pigado nga makulod ligin nagadagan o kung nagadagop masami sa Corazon Locsin Montalban Memorial Regional Hospital nga mo ni nagakater no sa mga bakulod noon nga nagakinahanglan sa serbisyo sa ikang lawas akson na Rexa. So luwas pa sa building na ni kung sa ulihi pa ang equipments mo dira that is another thing. Paano na mag-operate hospital kung wala equipments no? Ang mga personnel na mga duty dira so next kinahanglan pa na sa ulihi nga mo pala ang palaligman man kung matenover sa city di pagitaan pa na idea kag posible kung harap ng yapon na sa Congreg kag iban pag hindi mga opisyales sa libawas ang Senate President maidiyahan pa managuro nung nabadugangan pondo para sa sini nga proyekto. Dugangan na lang karon kung may activity siya parte sa economic highway naging napalayag man ang congressman kag iban pag yun ng mga proyekto nga ginasikaso sa idalom sa iya talatapan. Atong balita gikan sa Bacolod City Hall, bulig ginadulong sa inyo sa Life Extension Super Fiber, nagapasiguro gid Aksyon at Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Art Tayhupon. Sa balita naton gikan sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon amon sa kahanginan. Aksyon Marlon Hinovia standby yan ay sa balita, no? Gina problema mo balang mataas nga blood sugar level, mag-detect 5
Una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa Negros Occidental PD Sibla. Provincial Development Council maga-convene kuno sa Setyembre 9 sa Biyernes nga adlaw Gimaras Negros Bridge Project pagatalakayon. Yari ang kaundan sang balita upod na kay aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo. Action Mar. Aksyon Rex sa samtang nagalawig ang mga binulang sa mga tuig 2022 nagadako man ang porsyento ko na posibilidad nga madayon na gid dining kinahanglan sang Western Visayas nga panay Gimaras Negros nga Taytay ang umpisahan plano sang damo na nga mga administration nga nagkalalagi, damo naman nga mga presidente. Kahapon sa may governor's office courtesy kag nagpresentar sang sining ulihin nga development sining plano ang National Economic Development Authority kundi Region 6 sa director nga si Arisio Casing Jr. May presentation siya sa latest development kag update sang sining panay Gimaras Negros project kung napagtukod sang Taytay. Dito man yagin introduce ang ginapropose man nga Negros Expressway. Bali, ano ni sa dalan ni sa umalis pakulod pangadto dito sa mga sudad sang Kabankalan pero dirigoro ani nakasentro sa sining panay Gimaras Negros Prince ang ilas ri nga pag-istorya na kahapon ni Governor Bong Lacson may angot siri sa maabot nga Biyernes Setyembre 9 nagakonvene o kung magasapol ang Negros Occidental Provincial Development Council. Isa ining panay Negros Gimaras Prince sa mga agenda nga paghambalan. So nagadako pagkita rin porsyento nga madayon ini kay kumatulubante ang nagaservis subong nga chairman sa Regional Development Council amo si Bacolod City Mayor Albi Benitez. Si Benitez nagigad nga bulan amo ang nagpabalo nga ang Marcos administration lubos ang suporta sa sining plano ni nga panay Gimaras Negros nga Taytay. Ang national government sa Negros Occidental ko patudupan sa idalom sa Duterte administration nakahulan na gani sa 2.9 bilyones ka pesos mo sa Korean government para sa pre-construction work sa sining proyekto ni. Ini pre-construction work pinalakipan sang engineering designs kag procurement assistance bilang kabahin man sa pre-construction requirements. Di ining pagduso sining proyekto ni kumanduduman sang time pa ni Ari Presidente Arroyo GMA dalabutan sang time naman ni Presidente Aquino kag sang sumunod ang Duterte administration inlakip man ang proyekto ni sa ginatawag nga build program ti subong Marcos administration naman amo ning ginahulat kag damo sa nagapati nga maopisal naton base sa Marcos administration masugdan na gid ang initial construction sa nga proyekto. At si Governor Bong Lacson dako man ang pagsalig nga ini ang matigayon. Yari si Governor Bong Lacson. Actually manifested their support for the Iloilo Gimaras Negros Bridge. Am I optimistic? I'm optimistic the bridges. I think good things are ahead for the province of Negros Occidental. I think we've also manifested that we expect faster growth. Governor Bong Lacson, report kikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon Marlon Hidovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hidovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Alvin Grabas Sanbaynoy sa balita mo gikan sa Nokpo.
car aircon cleaning system. Problema gid ninyo kay tiway gabugnaw ang aircon ninyo mo. Mag-travel ka mo layo-layo, ti problema gid kay kung tigululan, siradaan mo, ba puwerteng fog sang... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Banok po. Ini may kang tanan sa Kawayan PNP, may person of interest na kuno sa pagpatay sa barangay Tanod or barangay peacemaker nga si Jimmy Calibgobla to sang barangay poblasyon Banwa sang Kawayan, and Provincial Investigation and Detection Management Unit sang NUCPO ginmanduan ni Colonel Leo Pamitan Buligan ang Kawayan PNP sa pagsolve sining pagpatay kay Jimmy Calibgo. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa NUCPO. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, may persons of interest na Kawayan PNP sa mga suspect responsable sa pagpatay diri kay Jimmy Calibgo. NPA man to, no? Tambal nila NPA man Aksyon Rex pero wala nila ginadula ang posibilidad nga NPA Aksyon Rex. Kaya base sa pahayag diri ni Police Major Grande, hindi pagid nila actually kay kung may persons of interest ni na sila hindi pa nila insigida mahingadlan. The same, hindi pa nila ma-meet lang sa karon Action Rex kung ano motibo diri sa pagpatay kay Calibgo. Kaya number 1 diri Action Rex suno kagabase sa pahayag diri ni Grande kung halimbawa ang isang katao o may ibang nga motibo, nagpakilala ini nga NPA ang nagalutang kay sa pagpati nila base bala Action Rex nga ginatwist lang nila ang sitwasyon, especially sining suspect responsable diri sa pagpatay kay Calibgo. Kay in fact suno sa iya kay ang natabo diri Action Rex isa lang gid ya katawo ang nagpalapit diri sa puluyan ni Calibgo samtang nagpalantaw sang telebisyon sa may birhad dampi Action Rex diri gin tirulutang ini nga biktima nga igugid sa likod nga bahin sang iya sining lawas subong man sa iya sining nga dukan gamit ining caliber 45. In fact nakuha sa lugar sang insidente sunod diri kay Grande ini duha ka pasiyo sang caliber 45 kag ang balinis man Action Rex sang caliber 45 kundi kahapon ang initial day diri Action Rex kay base ini sa pahayag sang pamilya sang biktima, especially sang asawa nga ang ining taglutang nagpakilala nga NPA. Pero diri Action Rex kay suno sa iya ginapadalman nila ang ining pahayag sang asawa kag base man sa ida sining investigasyon suno sa iya nga may ara na sila persons of interest. Actually hindi isa kundi tatlo pa Action Rex ang suspect. Kaya ang taglutang isa nagpalapit sa ilang puluyan kag may ara pabantay. Pero ano miyembro sa NPA or hindi miyembro sa NPA? Wala nila ganadula Action Rex nga posible NPA ang naglutang or maybe iban pagig nga tao suno sa iya kay sining koti nga Atlanta ni sir kung pwede kung at least kung may persons of interest na kamo pero suno sa iya hindi lang naton anay pero way namon ni
ginadula nga posible NPA kay nagpakilala NPA pero posible ginalikaw o kung gigamit ang pangalan kag ang tinaga nga NPA para lang malikaw sa investigasyon aksyon na Rex. Ari ang pahayag diri ni Police Major Grande. Pacemaker rin siya. Isa ka positive flyer, no? Operate sa Banwasang Kawayan. Isa niya sa mga napanagat na siya, no? Tapos, isa sa active members ang nasambit nga post multiplier. Ano gidya ang rason, sir, kag ang motive nga agin patay ini siya, sir? May na-establish kami motive, pero kaya na pa naman sa additional informasyon sa mga investigasyon para papinpoint din naman, no? Kung may concrete kami din siya, ma-establish natin ang person of interest natin na mong sige na gimo, no? Sa nasambit na krimen. Hindi ko rin kata-comment, no? Sa tao, no? Posible responsable sa pag-gimo sa krimen. Kaya sinamla ko na sa ongoing bago ng investigation. Granting pakilala sila NPA, is there any possibility nga NPA gid? Hindi siya posible sila, kung posible mga hindi, kay actually kapos sa mga magamit sa ngalan, no? Ay mga tao, kung grupo, para matapunan ang krimen ng hindi mo. So na Rex ang pahayag ko na kabahin gid lamang sa pahayag diri ni Police Major Anthony Grande. Sa pihak nga bahin Action Rex kay ginpalapot naman yung ini nga report Major Grande nagpakikangot man kita sa pamunuan sang NOC-TPO sa diin ginpahayag man diri ni Police Lieutenant Jude Catalogo nga may mando sa gihapon si Police Colonel Leo Pamigtan sa Provincial Investigation Detection Management Unit sang NOC-PPO nga buligan sa mga kapulisan sa Kawayan, partikular si Police Major Grande, number 1 diriya nga dapat padalman nila ang ining investigasyon para mahibaluan kit kung ano ang motibo. Ikaduha diri i-trace ang ining tao nga gina-mentionar ni Major Grande nga kung may ara na sila Action Rex nga persons of interest amuni ang mando man karon Action Rex kagit pala putaman mo kunti kapon ginakundi naman sa pamunuan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kahimuan sining New People's Army matapos nga ginapatay ang ining biktima dra nga tanod og isa ka peacemaker and then suno saya kag pasiman sa gihapon sa mando ni Pamigtan isa diriya Action Rex dapat ma-point out kung o ining persons of interest nga ara sa listahan karon sa mga kapulisan sa Banwasang Kawayan. Ari ang pahayag ni Lieutenant Jude Catalogo. Ulit man nato nila ma-discuss sa mga assumption of consideration to our investigation. Ang ato nga niya paglantaw sila dahil could be this person has also maliciously using the other group, no? It might be particularly a personal cause against the victim. Eventually, pag somehow wala kita nag-discount na possibly ang si membro man-grade sila matuod na membro sa CPPNP or their present sa areas ng Kawayan. And they also, so according to sa ating investigator, they have their own angle regarding to this. Kaya palagay naman na may na-point out na sila nga person of interest aside from that na katuwa na daw out loud na confirmation. And mismo na doon sa mga previous sa CPP ang representative by itong ipag-ako sa mga CPP makita na doon ang modalities o the concentration of criminal or among mga suspect or mga student incident or other previous na nagigit pang-ako sa CPP. So na-trace na doon it could be somehow among i-trend or eventually nag-adapt sa bagong approach or could be somehow it is only representative by homes or eventually gamit lang. So kung nakalagin nga ang number din sa ato professor director is to madalungan ang investigasyon and it has not to be contested only alone or upon the declaration to some tao but it's not to be in the investigation para mag-perform nato to sigaw itong suspensado aside from that ginagawa na nagitunguhin mo kung dideklara lang sa suspensado. Aksyon na Rex ang kabahin gid lamang sa pahayag diri ni Police Lieutenant Jude Catalogo.
Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:40 na nga ton oras, mga kaaksyon namon sa kahanginan. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. I-check tanay Ibi Magalo na PNP. Sinong chief of police ang Ibi Magalo na PNP aksyon na din? Daligid lang, no? Kay do sino na dasa? Sino na? Doronila? Eric Doronela, siya ng chief of police. Sige, kay gina-contact pa namon subong ang Ibi Magalo na PNP angot sa sining kaso sang ambot kung ginsalvage ni kung ginano ni basta may na-recover, may nakitaan ng isa ka bangkay sa Ibi Magalo na mga kaaksyon. No? Sige, standby mga kaaksyon kay tirahon ta ina dugay-dugay kung matigayo na nga makontak ang Ibi Magalo na PNP. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos sa mga kaaksyon naton daligid lang ha, standby anay may tisi anay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C kinanglan talang mag may tisi kita, no? Tumaron ta niya. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kaya kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For, bugtaw. I-record ang kinanglanong makapag-disipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya.
Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man ra ko tutungan ko balala. Di silinggo sa iya ako bala. Kung ano ang akong Ayos, sige man, namyaw tanaya kay Alunan Suset, may lang pagpamati. Alunan Suset, sa kay Cecil H. Batindaan, sang barangay Handumanan. Salamat, gid. Emilia Hiponeya, Humalumina, and Elizabeth Gamala, no? Alunan Suset, ara naman, long time agani man. Thank you, gid Alunan Suset, subong pa lang sa katibawas, guro kagwa. Thank you, gid. Watching from Regent Pearl Alihis, no? Thank you, sa kay Chirek, sa Muntinlupa, Alabang, Ayala, Alabang, Muntinlupa, kay Chirek. Kativer, Doy Artor, Liberty Benito Nobaldo, Joy Drilon, sa kay Bobby Munoz. Sir Bobby, may lang pagpamati. Elizabeth, or sa kay Inday Blaza, and Madam Verinia San Antonio Penda, no? Nabasa tanan kay Nida Paslon. Salamat gid Nida Paslon. Mary Grace Cabalfin, may lang pagpamati. Mary Grace Cabalfin. Mary Grace Cabalfin sa kay Nanay Kulukring, Lukring, Mungkal sa Senda Estila. San Miguel Carlo taga Paurok-Urok kidla pamati. Thank you gid Mary Grace Cabalfin. Kay Jerry Acero Jr. Salamat gid Jerry. Mimar Estrella, Mimar Fernandez Estrella, gamonitor sila. Si OTTG Mimar Fernandez Estrella. Mr. Milili Oligo, salamat kid Milili Oligo, no? Rose Guevara, Dino Alik, may lang pagpamati, no? Vergara Hieronimo, shout out lang da sa kay Erlinda Perez, kag Andres Perez, kay Carmila Lacbanes, or Lakbanes, sang Purok Taytay, Mabini, Valladolid, no? Rina Bisiti Makiling, salamat gid. Kay Nanay Gamaya, gapamati diri sa Sitio Huno, Barangay Isyo, Banwa, sang Kawayan, no? Rina Bisiti Makiling, no? Jima Taguan, Peltolipora, Nelia Heronda Mapa, and Karen Miraflor, Gloria Lara, from Palayog, Hinigaran, no? Paul Spat, salamat gid. Geraldine Wadines, no? Action Rex ngayo ko tani bulig ko ano himuon ko kay 15 years na si Banahon ga drive tracking gin pahalin gin pasalig lang kami nga bayaran gin remind ko da gabi palabor lang ko dapat himuon. Labor gid kadtuan, no? Dantina Barete, Beli Albay, salamat gid Atiya Kim Iriman. Leon Claridad kag Catleya Monica de la Vega, no? Salamat gid. And Brian Elbert, salamat gid from Matabang Granada, Talisay, no? Brian Elbert. Thank you gid. Salamat gid. Ayos, sige, dali gid lang mga kaksona, standby. Manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwaran nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo. Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag paramati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri nang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is
John Dale Salazar. Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang di mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga nagma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga
ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Igindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero, Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Radyo Philippine Standard Time, la una, 2 ang aton oras, 1:02 na mga kaaksyon namon sa kahanginan. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa 3 ka pamilya sa nagkalamatay blas aksidente nga natabo sa Circumferential Road, Barangay Bata. Nakaligad nga si Mana nakipag-ariglo kuno sa tagiyasan tracking. Anong update sini? We have Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Aksyon Rex, congratulations, no? Yes. Why pa ganun, no? Why pa? Why pa ang ano? Ang sila. Sa Monday pa, Guru. Sa Monday pa. Sa Monday to? Oo. Ang kula? Ang ikula. Ang ikula sa kulang, Sa Monday, ito ko nung sininday ni Marley, Ito na alang-alang, ang isuwan sa chiki, bla. Sa Monday, ko no, ready for pick up na, no? Ready for pick up. Siguro mga late afternoon na sa Monday, Action Rex, Dumayo yung tirada mo. Para nga ang Monday morning mo, mangin maayo, sa naaw siguro, Masulusulhay, bla. Nang programa ka, may ginapanomdom ka nga after program mo, may kantuan ka, no? Si Regjantan Villalon watching live from Barangay Purisima, Manaplao. Sa imo na lugar? Oo, si Regjantan Villalon. Kasi Mario mo nagli? Sa may Taytay, bla, Zone 4AB, may lang amo na sa area mo? Oo, dira na sila. Ate, congratulations, no? Kaya Taytay da, guba, subong Wala pa kayo? Why pa? Ito ikaw mayor sa Manaplao? Do yan nakaambot kung kay sino na project, kaya sang BMC, kung iya sang local government sang Manapla, iya guro ka BMC na da. Ate, wala na problema kung mayo lang ang tapas ang tubo, Ate, depende. Sige. Kaya basi kung kung ang makapakayo, ang Hacienda Rex, Basi nga sendiro nga si Rex ang makapayo sinada, no? Sang Taytay nga guba, no? Ate, okay. Ang importante, mayo ang tapas, mayo ang tubo,
Kag mayo ang tupa sang kalamay. Kung wala mayo, be. Ate wala kidan. Balda eh. Ayo di purma. Balda ben balik sa puno naman Abi ko balik sa kanding. May lang ang pagpamati kay Kapitan Jofred sa Pantag, kay Kagawad Jofred sa Pantag, kay Kapitan Jofred, si Kapitan man. Kagawad. Kagawad Jofred, kag si Kap Chad, si Sir sino pagid gani man? Sa Robles sige Kagawad Jofred si Kap Chad Oo, sa barangay. Siya always. mga pumuluyo da. Ato naman nakapadala naman saya. Ang ano? Ayo di purma. Buyag-buyagan to niya. Tapos sila yan din na paglawaga. Okay. Nakapadala na, no? Si Boss Joseph Chuwang Mabagon ta. Kapadala na sa? Why pa siya kapadala? Ayo di purma. Basi dugay-dugay Basi gapay munong pato siya Ara na sa sa balaya kung way kantuan nga pa nayanayal sa. Okay, mayo. Waswerte nang iya. Waswerte. Waswerte ng iya ng sekretarya na masakar tos pabaw sa kwarto ya. Kag magambal kay Boss Joseph nga, sir, kinta mi ako ni Action Eric kag ni Action Rex. Ayo di purma. Oo, basta lang sekretarya ti. Ano to sa lang ipadala mo? Ayo di purma. Tawagan tapanda o kon ano pa nga kuan po delivery. Yan na ala na bali. So ga monitor man no? Dito wala man na to. Bag-o siya galing Amerika eh. Pinahon tara kay duwen man na to pa ang Amerika ya, no? Kung magkatupa ti na ya bilib ta Amerika. Kung wala. Ati wala Amerika. Ara ko no. Pinahon tara sila kay dapat tama sa balo sila mo. Oo eh. Balos-balos ang ginagmaya. Oo, waslik gamay. Ayo di purma. Parinono taway kino. Si? Parinono kisanto Doon nadula sa gani kahapon. Nag-text lang sa primero, pagkadugay-dugay, way na sa. Way na sa ka pabadsag, no? Way na. Oo, daw hina ang kasakag kwanto. Saya. Daway pang unaw. Masili siguro nga pre, sige, no mo kayo pulo madlos pang hangin sa bye-bye. Gani man. Ibudlay takpo ng kasakag ang pasaya, no? Laban. Papasipos pa rin, Domingo, Niwang ko nung kasag pa. Niwang? Sige niya kahapon. Tiwi kaso, sa niwang ko may unod? Ambot ko nga, nagniwang ni nag-aobra guro. Ayo di purma. Ayo. Why ko ginapatambok mo? Ano ba niwang ang resulta ya, no? Dapat nga ikwanta na, ipakanon na para nga ang resulta ya, mangin maayo kag mangin matambok siya, no? Base ato to siguro sa manuling subong. Base ko kung tulad ka magdungka nga may mga... Base ari sa handumanan. Base ko lang sa magdungka ang kuana, ang matambok nga pasayan kagkasag. Ayo di purma. Kanya birahon tani si Action Rex si Action Eric ni. Gani man. Ito permi na ginamuno ang kasagag pasayan, no? Ayo, Muna pagbirata? Ang ano? Ang tatlo ni. Awabi ko ang kitanta. Ate ko rin Action Rex daw formalidad naman lang ni. Oo, kay nagpariglo maniglis latanan eh. Inilagin nga ugto natapos ang ariglohan ay sang both parties atong mga nagkalamatay itong tatlo Blarex. Dumduman itong sa kabla sa tricycle nga ginakargahan ka baboy nga takal. Atong natabo lang ang aksidente sa may Forbes Hill Circumference Road sa Barangay Bata. Atong napatay nga tricycle driver nga si Marciano Mahilom, 40 anyos. Sa uli nagapas man to ang bata yung 17 anyos nga si Luisa Mahilom. Una to yan napatay ang bayaw ni Marciano nga si Reynald Poras. Nilagid nga ugto tapos ang istoryahan na sa tagiya ka tracking sining tatlo ka mga pamilya sang mga nagkalamatay kaga dito dogin kaysahan nila nga mabulig na lang ang tagiya sa tracking Action Rex. In fact, suno sa kay Police Staff Sergeant Richard Dimala, may mga inisyal na to kay nang kwarta nga ginhatag ang tagiya sa tracking para nga mapalubong ang ining tatlo nga mga nagkalamatay
kag mapaymuan sang pansyon kagin kuha to kay na sa tagiyasan tracking ang crime incident para atong picture sa crime incident kag iban pa ka dokumento nga kinahanglanon para sa insurance kay insurance nga i-release ni sang tagiya kung mag-claim kinaman ng kwarta siguro insurance tulungaon ni sang 3 ka pamilya sang mga nagkaramatay kay ning 3 ka mga patay subong ara pa na sa balay ni Marciano may ilom nga isa sa napatay mo palito dira na lang nilaging tingob haya action Rex so wala kabalo ko sa no ili na talana nga ilubong pero amo na nga ang pamilya nag-offer sa tagiya nga kung mo makatag sa inisyal nga bulig sa pagpaupra sang pansyon sining 3 ka mga nagkalamatay mabayaran ang mga lungon kag ang balsamasyon sa funeral parlor action na Rex. Yari ang parayag ni Police Staff Sergeant Richard Limala sa interview pinakauli kaya ni sining ng ugto sa sining investigador sa station number 3. Yung nagtabangan sa sang tagiya sang tracking. Kaya na nga yung tagiya sang tracking ng mga death certificate bala, kag mga picture nga nagahayang kay practice sa itong insurance. Kaya nagkasutanay sila, dahil nga gumuno mo din sa piyak, dahil nga mabuligay lang sila kuno. Insana sila kung anong problema sa piyak, buligan isang piyak na practice. Nanggang lang kasi lang practice naman sa kwarta, pagpalubong. So kaginan, naging germana, hindi sila, walang kabalo kung kilang siyang kaginatag ng piyak naman sa mga tagiya sang tracking. So ang insurance, sir, magkakompensate sa 3 ka mga nagkalamatay na pamilya, sir? Well, na sila kadiman sa nga makapangit lang, importante mabuligan sila sa nila nga kalisod lang mga problema na sa pinansyal. Sabot silingon, sir, magsiling ka pinansyal nga problema, dararada ang pagpalubong, sir? O, pagpalubong sa prenarya. Tipo so far, sir, sa imong observation daw, may ging kasugtag man sila. I mean, napostrogin man, sir? Oo, kaya rin na isa sa ating ganti pa, yung bulletin, may sila kuno din, may subrit, din tag sila, wala ko balo kung pilang amount, kaya kinalaman nila para sa pagpalubong nila, pagpalubong mo ng pansyon, ganito. Sa 3 ni sir ka man nagkalamatay? Oo. May settlement kid man natabo? Oo, may ara. Pero wala pa ko may ara, nung higo matapos na guro, ginulap to bidang firmado sa abogado, sariyo isang abogado nga affidavit of non-interest or affidavit of desistance. Action Rex, Police Staff Sergeant Richard Limala, ang traffic investigator sa Police Station number 3. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Rex Pagbano, nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, standby anay aksyon na Nelson Patino, kadtuan tay ikaw dira sa balita mo karon sa area sang Calatrava, no? Daligid lang sa mga kaaksyon naton, life extension na vitamin D3 anay, no? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan. Patinyo sa area sang Calatrava. Ini may kantanan sa sining nagalala nga sitwasyon balaho sa sunod-sunod nga pagpamatay sang Communist Party of the Philippines o kung CPP-NPA ginakabalakan sang tropa sang militar kag LGU kuno sa Banwa sang Calatrava. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Nelson Patino. Sa detalye, Aksyon Nelson.
Action Rex ginpresentar sang militar sa pagpamuno ni Lieutenant Colonel Gigi Avines sang 79 IB ang malutanan kamakatapos ang Communist Terrorist Group. Ang ila sini nga mga dagway kag mga pangalan sa mga nagtambong sa isa ka Emergency Municipal Peace and Order Council meeting aging kalakipan sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno sang Calatrava kag 40 ka mga barangay kapitan nga nagtambong sa amo nga kayawatan. Ang pagpresentar Action Rex kasunod sa sunod-sunod nga pagpamatay sang Communist Terrorist Group sa mga residente sang Calatrava kalakip na diri ang kapitan sa barangay Lalong sa Agosto 26 sini nga tuig. Ginapahayag ni Lieutenant Colonel Gigi Avines nga nagalala na kaga nakaalarma na ang sunod-sunod nga pinatsanay nga lunsay kay Muan sa mga rebelde. Ang sini, ginapangabay ni Habines ang kooperasyon sa mga kapitan sa mga nabukid nga bahin nga i-report sa ila kung may makita sila nga mga armado sa ila sini nga lugar. Ginkasubo man ni Habines nga hindi sila makahatag sa 24 oras nga seguridad sa mga gusto magpangayo sang proteksyon halin sa militar apang ginpasiguro sini Action Rex nga kaupod sang militar kag LGU residente sang Calatrava nga anuman nga mga impormasyon nga ihatag sa ila isa ka confidential kag wala sang may makaibalo nga iban nga tawo. Ang grupo ni Roger Fabillar Arnel Tapang alias Kajong ang ginatudlo nga responsable sa sunod-sunod nga pinatsanay sa Calatrava kag may patong ang ulo sini nga isa ka 200,000 ka piso sa sinuman makatudlo sa iya sini nga grupo. Dugang pa ni Habines santo sa record sa 79 IB naglabot na sa 17 ka mga individual ang ginpamatay sang NPA sumugod lamang sang fourth quarter sang tuig 2021 tubtob sa bulan sang Agosto sining nga tuig kung sa diin na pulo diri ang alin sa Banwa sang Calatrava samtang ang iban nagalin sa Banwa sang Tubuso siyudad sang Escalante. Action Rex. Yaring kabahin sa payag ni Lieutenant Colonel Gigi Avines. Kaya ang kumahadlok sila, among ina ang pinaka number 1 nga gusto nga matabo sa NPA nga amo na gani ang rason nga pamatay sila para mahadlok ang mga tao. So dapat manindugan kita na dapat nato depensahan ang atong kaugalingon. Ang kabahin sa pahayag ni Lieutenant Colonel Gigi Avines sa interview sa Action Radio. Nelson Patiño na sa balitaw na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson Nelson Patinio. Balita gikan sa area sang Calatrava. Kadtuan tanang balita ni Aksyon VJ Apasible sa syudad sang La Carlota. Isang patay, 2 pilason matapos aksidente. Ang aksidenteng ginasakyan nga motorsiklo kaluoy mano. Paghalong gid kamo Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon VJ Apasible. Sa detalye sining balita Action VJ. Dead on arrival ang driver sang isa ka Rusi 125cc samtang pilaso naman ang duha pa ka mga angkas sini matapos aksidente nga nagdiretso kag nahulog ang motor nga ila ginasakyan taktalas 2 ang kaagahon kahapon Setyembre 2, 2022 sa may National Highway sakop sa Hacienda Kainaman, Barangay Balabag, syudad sang La Carlota. Ginkilala ang driver kag ang ginbawian sang kabuhi sa kay Rico Sibunga, 32 anyos, kasado, samtang ang mga pilaso naman nga mga angkas sini amo sanday Neil Albert Arquisola, 29 anyos, soltero kag William Arquisola, 39 anyos, kasado, lunsay residente tanan sang Barangay Balabag sa nasambit nga syudad. Sandig sa investigasyon sang La Carlota PNP, nadulan sang kontrol si Sibunga sa iya pagmaneho sang tuwag itom nga Rusi 125cc kag ini ang aksidente nga nagdiretso kag nahulog sa isa ka drainage canal. Ginhingagaw pa kun tani dala sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital si Sibunga apang gindeklara ini bilang dead on arrival sang attending physician samtang padayon pa nga ginabulong sa ospital ang mag-utod nga Arquisola. Balita nagikan sa syudad sang La Carlota. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na VJ Apasible. Sa mga kaaksyon naton,
constipation ang problema ninyo. Balokang constipation mo isang Iloilo, isang tanan nga mga diseases mga kaaksyon, no? Dakop ka, daog ka, Roleta Promo. Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Ruleta Promo sa Action Radyo Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yan naman ang ruleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa ruleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang di mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Danay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, gi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa ang ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan na kipadiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:31 ang aton oras alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. Pasensya gid ang wayta malabutan na pamandihan ta lang ini sa Lunes na lang mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Pasensya gid wayta malabutan kay ka kulabos gid ta sa tiyempo mga kaaksyon namon sa kahanginan. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dilig lamang madugay o podcast Welma Sugaton. Ako naman ang inyo siri kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, happy weekend sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman